Serbisyo publiko sa Bacolod. Aksyon! Radyo sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Manila Broadcasting Company. Manila sa balita. Broadcasting Company. Komentaryo sa balita. Isyu. Komentaryo. Is brought to you by Serbisyo ACS publiko. Manufacturing Corporation. ISO certified. Sa Bacolod. World-class quality. Aksyon! This time Radyo! is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo! Dakila naman. Oras sa Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning. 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 Negros Occidental, kagbilog syudad sang Bacolod. Welcome na naman sa itong pagpalayag subong aga Domingo sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa mga kaaksyon nga magapamukaw sa inyo, magahatag sang enerhiya kag magahatag sang yuhum. Oy gani sa mga tao dira kabay ara sang kaladtuan, magapanindahan subong nga aga adlaw sang Domingo magabaliga dira mga kaaksyon sa mga merkado, maga-exercise, maga-jogging, maga-bisikleta subong nga aga mga kaaksyon. Uy, bugtaw na kamo dira ha, dakpa ng balde, habon kamo, kag maligo. Ang mga tao dira ka magabugtaw, sang adlaw, makakuha sang isda nga lubok, kalubok. Mga naginahambal ta mga kaksyon, ano, ang mga tao balay nga aga pa nagabugtaw, nagapaligo, nagapahamot. Kalabaran sila mga kaksyon makakuha gid sa mga malabas nga mga isda, balay na balaga pula-pula gid nga hasang. Pero kung adlaw ka na gani magbugtaw, magkadto sa merkado at makuha mo mga kaksyon, mga pula-pula man ha. Pula ang mata, hindi kay pula nga hasang. So again mga kaaksyon, welcome sa mo sa ato nga pagpalayag sa ato nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Sumo nga adlaw mga kaaksyon, July 12, tuig 2020, masinig naton nga panibag-o nga adlaw kag panibag-o nga buwas damlag sa aton mga kaugalingo, no? Gani sa mga tao dira nga ginkasubo ang kagapon, nagbrikay sila sa ilang anubya, nadakpan sila sa ilang asawa. Natago-tago bala nga mga text, no? Kung maglabay gina isa sa wahon sa tubangan kag sa likod mga kaaksyon, dayon katago siyang cellphone. Ano bala ang misteryo nga nagalikop sa likod sina nga kung maglabay si sa wahon sa atubangan, ginatago ang cellphone. Ani mga kaaksyon, pratagaan ka mo sa history or kasaysayan na subong nga aga. Ito subong nga adlaw is July 12, no? Nakabalo bala ka mo nga santong July 12, tuig 1996. Kamo bala nakakilala sa kay Michael Jordan?
Amo ni siyang masiling naton nga pinakasikat nga basketballista sadtong dekada 90. Amo gining iya nga era, no? Tungod sa iya, wala nakakuha sa nga championship ring sanday Charles Barkley, Sean Kemp, sila ni Karl Malone, ano? Amo gini siyang masiling naton nga madako nga tunok sa ilahandom nga maging kampiyon sa NBA sadtong dekada 90. Pag masilig mga ito mga kaaksyon, siya man ini ang isa sa mga highest paid nga atleta sa larangan sang sports. Pero mga kaaksyon, kung ma-remember niyo, ang number one gid nga pinakadako kita when it comes sa sports sa itong dekada 90, si Mike Tyson. Ang ikaduwa lang mga kaaksyon, amo si Michael Jordan. Kati mga kaaksyon masiling naton nga ining si Michael Jordan, fixed be ang iyang kontrata o galing kiti may mga endorsement naman, ano? Amon man ini ang nagasuma total para makuha ang ilang kita sa kada tuig. Pero galing kiti mga kaaksyon sa itong dekada 90, madamo kiti sang income ining si Mike Tyson kumpara sa kay Michael Jordan. Galing kiti sa ulihi, nangibabaw sa gihapon ang pagkadamo isang kwarta ni Michael Jordan. Kaya nangintag iya siya sang team nga Charlotte Hornets sa NBA. So, ano mga kaaksyon, sa itong July 12, tuig 1996, si Michael Jordan ang nagpirma sang isa ka tuig nga kontrata sa Chicago Bulls nga nagabalor mga kaaksyon sang 25 million US dollars. Makumo isa ka tuig, amo nang imo dira yang sweldo. Wala pa dira madala ang mga endorsements. Ti hayahay ang kabuhi, Magamuning imo nga sweldo sa bilog nga tuig, 25 million US dollars sa isa ka tuig, ano? Adlaw-adlaw grusod an baboy, Sa pamahaw mo, liempo. Sa paniaga mo, butang pork chop. Paglabot sa gabi, ti pasabaw ka, ti paras, baboy mangyapon. So, ari pagida, ini ang isa kaadlaw anti siya mangin free agent. Si Michael Jordan ang isa sa mga gifted players sa kasaysayan sang NBA. Antis nag-abot ini nga adlaw. Si Jordan ang may kontrata anay nga 8 ka tuig para sa 24 million US dollars nga magahampang sa kuponan sang Chicago Bulls. So before pagsulod niya sa NBA, ining 24 million US dollars nagadalagan ini isang 8 ka tuig. Pero sang ini siya ang na-prove niya nga siya ang pinakanami o pinakasagad nga player sa NBA, nagsaka-saka man ang iya nga sweldo. Tinahadlok man gurong Chicago Bulls nga buhian sa kag tapatan dira sang iban nga teams ang iya nga kontrata. Ang isa pa mga kaaksyon na pamatudaan man ni Michael Jordan because of the 2 Grand Slams sa NBA. So, ari kaaksyon si Jordan anay ang ginpamangkot sa mga reporter kung pilagid bala ang gusto niya nga mabaton sa kontrata. Kati bagong kontrata mo, medyo suplado pa ni pagsabat niya. Ang sabat niya, it's none of your business. Grabe Doy pagkataray mo kung kaysa sa Michael Jordan, it's none of your business. Pero ang iya fans nag-expect nga siya ang mangin pinakamahal or highest paid nga player sa NBA sa tung panahon. So sa inyo madumduman mga kaaksyon, si Michael Jordan ang nangin 3rd overall pick sa Chicago Bulls sa tung 1984 NBA draft. Sa draft, ang nangin number 1 si Hakeem Olajuwon, tag ikaduwa diri si Sam Bowie nga ginkuha sang Portland Trail Blazers. Ini mga kaaksyon, maayo man itaning karera ni Sam Bowie, galing problema, isa sa nagahatag sa ila upang amo ang ila mga injuries. So si Hakeem Olajuwon naman ni mga kaaksyon, ini na-prove niya because naging kampiyon ang Houston Rockets 1995 or 1994 kag 1995, di ba, sa NBA.
Panglima si Charles Barkley nga ginkuha sang Philadelphia 76ers. Kag number 16 naman si John Stockton na ginkuha naman sang Utah Jazz. Nagsugod gamangin agresibo ang Chicago Bulls sa pagpanguna ni Michael Jordan sa tuig 1989 kag 1990 sang malabot sini ang conference final sa apang napaslawan sa parehas nga tuig sa Detroit Pistons sa pagpanguna naman ni Isaiah Thomas. Kag nangin balakid sa ilang handom ang Detroit Pistons sumalin pa sa tuig 1987 kay amo ini ang perme nga nagaperde sa ila sa playoff. Debutanta mga round 1, round 2 pag nakontrabi nila ang Detroit Pistons, perde sila because of the bad boys ano. Nga ginapangunahan nanday Isaiah Thomas kag Joe Dumars. Pero paglabot sang tuig 1991, diri na nagsugod ang era ni Michael Air Jordan. Nangin kampyon ang Chicago Bulls sang 6 ka beses nga ini duwa ka Grand Slam. Ini ang tuig 1991, 1992, 1993, 1996, 1997 kag 1998. Nga nangin katuwang niya diri si Scottie Pippen. Sang dekada 90 mga kaksyon, ang uso iya sang unay hindi iya kay Big Three no, kundi masiling naton nga duo or pares, twin of towers. Amo na example diri sang mga duo or masiling naton nga twins nga mga star players sang kada kupunan mga kaksyon. Ari amo ni sanday Sean Kemp kag Gary Payton sang Seattle Supersonics nga ginsudlan man nanday Kevin Durant kag Russell Westbrook. Ang isa man sa mga sikat nga mga duo sa tong dekada 90, amo ni si John Stockton kag Karl Malone. Ang Twin Towers naman na sanday Tim Duncan kag David Robinson sang San Antonio Spurs. Charles Barkley kag Kevin Johnson sang Phoenix Suns, Patrick Ewing kag John Starks sang New York Knicks, kag syempre mga kaksyon hindi nyo siguro malipatan ano, ining Kobe Bryant kag Shaquille O'Neal. Amo ni silang masilig naton nga mga sikat nga mga duo sa tong dekada 90. May mga play pagani nga Shaq to Kobe, Kobe to Shaq, tapos dunk dayo no. Galing kiti, amo lang nang hindi maaligar sang una ang free throws bala ni Shaquille O'Neal, ano? Bagsak hindi sang una. Kiti, dus ano ba lang, ano kalapad ang kamot ni Shaquille O'Neal? Matsagang ko do, bula pambata, kung uyatay niyang bula, no? Kadakuon sa kamot niya bala. Pag amo ni makontra mo ba, Diyos mo, masumbagan niya ka ba? Matsagang kong ulo mo, labog dayon mo. Matapos ang unang Grand Slam, si Michael Jordan ang nagpahuway kag naghampang ini sa Minor League Baseball. Sa iya pagbalik bulan sang Marso tuig 1995, sa iya paghambal nga I'm back. I'm back. Balaw siya naghambal no, I'm back with a back pain. Rambal niya, I'm back. Dito na nagamat-amat balik ang Chicago Bulls. Pero sa itong 1994 kag 1995, nangin kampiyon mo ito ginambal ko gaina ang kupunan ni Akeem Olajuwon nga Houston Rockets. Kag amuning batchmate niya man if you can remember 1984 NBA Draft. Ang 1994 NBA Finals, ini ang satunga sa Houston Rockets kag New York Knicks. Amo na ginahambal nila nga tropeyo na tani galing nangin bato pa. Nga bala ginahambal tani mga kaaksyon nga tropeyo na tani nangin bato pa. Kay matapos ang Game 5, abanse na ang New York Knicks. Abanse na ang serye mga kaaksyon 3-2. Pero nagpatas pa sa 3-3. Imagine bala, 3-2 ng series. Game 6 bihampangon sa home court sa New York Knicks. Naperde pa sila. At pagkatapos Game 7, dito ginhampang sa may Houston Rockets ng home court. Tinagaw pa sila. Nguto ang balik Patrick Ewing sa una nga, just be you sa
pati si Maya. Machampion na tatani, 3-2 ng series, sumukort pa natin nga na perde pa. Saan ako nagkulang? Ano na lang niyambal sa mga tupad balay ko man. Sakit, no? Pero mga kaaksyon na ang naging kampiyon, 1994 NBA Finals, amo ang Houston Rockets. 1995, nga NBA Finals, ini sa tunga sang Orlando Magic naman ni Shaquille O'Neal kag Anthony Hardaway nga isa man sa mga close friends ni Michael Jordan kag Houston Rockets. Ni Akeem Olajuwon kag this time upod na niya si Clyde Drexler nga ginkuha halin sa Portland Trail Blazers. So sining NBA Finals mga kaaksyon wala gid nakatilaw nga magdaog ang Orlando Magic. Bulog gid sila ya. Ang term diri is sweep, no? Kumbaga pa sa ato ng lingwahe, ginlampaso gid ya. Way katilaw daog biskan isa, no? Ang Orlando Magic sa Houston Rockets. So, amo na siya ginahambal naton nga back-to-back na naging kampiyon sa kasaysayan sang NBA. Ini ang Houston Rockets. Pratagaan ka mo mga kaaksyon sa impormasyon sa itong 1991 NBA Finals. Ginperdi sang Chicago Bulls ang Los Angeles Lakers sa serye nga 4-1. Ang Lakers naman yung pangunahan ni Magic Johnson. Galing sa panahon nga ini, do gaamat-amat na balapanaog ang karera ni Magic Johnson because of his age, no? Tilain ba ng mga kaaksyon kung hubin ka pa, no? Pero kung nagataas na ganing ang edad mo, ang paminsaron ara pa, pero ang lawas, gabatsag na sa mga injuries. Nalain sila mga kaaksyon ko, nagabatsag bala sa mga sikmat-sikmat, no? Di sa ano bala nga pila na katuig nga kananay siyang baboy, ti wala gida side effect na. So muna, 1991, between Lakers and Chicago Bulls, nagdaog ang Bulls sa serye nga 4-2. Sa itong tuig 1992, ginperdi sang Chicago Bulls ang Portland Trail Blazers. Ang serye mga kaaksyon 4-2. So again, ito ang 1991 4-1, Chicago kag Lakers. Sa 1992, 4-2 ang series. Nagdaog ang Chicago Bulls. So, ginpangunahan ginpangunahan ni Clyde Drexler ang Trail Blazers. Kag 1993 NBA Finals, ginperdi sang Chicago Bulls ang Phoenix Suns. Ang serye mga kaaksyon 4-2, ginpangunahan ni Charles Barkley naman ang Phoenix Suns. So, pagbalik mga kaaksyon ni Michael Jordan, 1996 NBA Finals, ginpirdi sang Chicago Bulls ang Seattle Supersonics ang serye 4-2. Ginpangunahan naman nanday Sean Kemp kag Gary Payton ang Sonics. Diri nagwa ang hambalbla nila nga sumakay ka pa. Eti si Kemp mga kaaksyon matawag daton nga pertik dako ka player kag ang iya nga tripping is magdang talaga magdang. Di ko maghawid kada sa iya, kadako para daan sa kabaga niya, kataas pa siya, kadako lawas niya. Di, makadangkin sa iti foul basket, Amo na hambal nila nga, sumakay ka pa. Lain man guro ang sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Ay, lain man nagliin mo. Sabi ko, isa lang. So, 1997 kag 1998 NBA Finals. Hindi tagid na malipatan ang winning shot ni Michael Jordan, Ini, sa tunga sang Chicago Bulls kag Utah Jazz. Wala gid nakabalos ang Utah Jazz. Pagkatapos ang era ni Michael Jordan, amo na ni Tani ang tiyempo ni Patrick Ewing, kag sa iban pa nga players sa New York Knicks. Kahit pag after sini, nagsaka or nagbalik sa finals ang New York Knicks, ang ilan na kontra, amo ang San Antonio Spurs. Galing iti ila kontra Twin Towers, perdi man gyapon ang Knicks. Do ka malas kay Patrick Ewing, no? Wala gisa matagaan, biskan isa blatan ka kampyonato. Why gid no? Naunahan pa sila ka Spurs. Si Michael Jordan, 6 beses ganangin NBA champion, 6 beses ganangin NBA Finals MVP, 5 beses ganangin NBA regular season MVP,
14 ka beses nga naghampang sa NBA All-Star Game, kag 3 ka beses nga nangin NBA All-Star MVP, kag naging kampyon man sa NBA All-Star Slam Dunk Competition. So subong mga ka-aksyon ining si Jordan, nagapang idaro na sang 57 anyos, kag ang height niya siniya 6'6", kag nagapanag-iya sang kuponan nga Charlotte Hornets sa NBA. Mga ka-aksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Nagakinanglan ka bala kapit. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Ganit sa mga tao dira nga may ara sa kaladtuan, magapanindahan kag magabaliga dira sa atong merkado, bugtaw na kamo dira dakpan ng baldi, habon kabo kag baligo. Kay man ang mga tao nga hindi magapaligo, subong aga, paglabot sa alauna sang hapon, magatubo dira sa ila ang kokwa or champurado sa ilang liog. Food man. Labot alas 2 sa hapon, di ka maligo, subong. Tubuan ka na sa champurado kag kokwa dira sa liog, mo galing-galing niya pa na, ew! Yak! Dali mga ka-aksyon, ang subong aga, makaupod naton ang isa sa ginatawag naton nga pretty boy. Kag kalok-alike si Ding Dong Dantes. Pag nag-side view ni siya, daw si Coco Martin, ganyan. Why ganyan parehas? Pag nagkanta, sobra pa sa kay Engelbert mo. We have this morning, Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin, good morning dara sa imo. I miss you, lover boy. Sila ko gidaw. Doon nakapanimaho, gikuya nga daw Engelbert ng mga tingog kag Frank Sinatra, bla, no? Siyempre, kabalo ka naman basta nahidlaw ang magina mo. O sa kalugayon? Bedroom voice, gidaw. From Frank Sinatra to the bedroom voice. Well. Kondisyon eh. Oh, kondisyon na kondisyon. Makapon mo na yung taglugay man. Antes kita maghibati ay lubat Action Red. Gani, man. Kiti, tungod bisang COVID dito, nagpahuway kita sa Bakadali. Pero pagbalik ta, hidlaw-hidlaw magkita sa isa kag isa, baw. Amo daw, amo na siya katong ambal mo kagina saktongan gito. Tatuluyag magpalindahan temprano pa. Kulang na maghambal yang maligo na ta. Wow. Dapat kuno nga sugdan kuno yang adlaw sa pagpaligo para preska kuno pamatyagan mo. And especially subong adlaw Domingo kunti preska ka, ti the whole week ya preska gid. Laban gid. Mapon mo na yang from sugod ka Sunday, ti tapos ka Saturday, ti kada kaagahon ligo para hamot. Na, pahamot gid. Oo. At siyempre subong nga magluwasin niya atis dapat gid magpalinlo kag maligo antes man not just magpalindahan alone. At subong nga kagahon Action Red dapat kana temprano pa mag-prepare para naman sa panimbahon bala. Especially subong sa San Sebastian Cathedral. Subong siniyang halos nag-prepare na ang aton sining mga kauturan pila ka mga bangko na ang napahamtang sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral. Kunti kay sa sulod dyan, miyara mo. May mga extension kay como social distancing ang ginapatuman karon. Yes. Ang pila naton ka mga kauturan, especially nga tambong sa Santos nga misa sa San Sebastian Cathedral and not just sa San Sebastian Cathedral alone, kundi ang mga simbahan man diri sa syudad sa Bacolod kag pila ka mga diocese sa Bacolod. At di subong nga kagahon Action Red, halos wala lang madugay bago lang na release ining 31 ka mga curfew violators. Uy, na naman ang abi ko ni bala si ila Action Alvin na balang nagnuto na bala? Oh.
Amo gyapon. Amo gyapon aksyon red back ko muli ang siniga kagahon tubod ko saan nagsakilid sang base center how. Asus paglantaw ko asus gwardyado manggali sila. Sir ano ni sila sinig sa mga pulis. Amuni ang mga babuot. Nabuot ng mga tao nga gagawa bala 10 oras. Oh. Mga iba nagkaladapan, mga alas 10, may araman alauna, nga nagalagaw along downtown area, kag may barangay 12, may araman barangay 10, may araman barangay 35, nga naglagaw bala aksyon na red. Ang rason, di ba man sila kabalong nga may curfew? Bodjus me. Hindi ko gani, amo na na. Pinalali ka bulay, nga gina-implementar sang syudad. Away sila kabalong, pilang may curfew. Amo man na sa station number 2 kagina, pagpadulong naton ta. So sa isa lang ka lugar action red, 8 ka mga persona ginsikop man sang kapulisan, ang 8 dakpan sa may third road. Puro magpalakaisa pa. Ay, bodjus me. Lain gid ang epekto action Alvin sang pula nga kabayo basta gabi no gapanawagid saya. Nabalang hindi sila makainom sa pula nga kabayo ng kisa abla do galain matsay nila mo nang rason guro nga daw gidogin sa niban sang espiritu ka pula nga kabayo naman. Amo gina action na Rex may action na red may mga rasones man sila siling ko sa pulis kagina to sir. Da mo sa ila readers kili daw. Siling niya magpalakay sana. Ti anong tabo na sa ila? Pasaway mangyapon, balo na sila. Pinamagot pa sila sa pulis, pa nila ang pulis. Sir, anong violation naman? Curfew? Ano yung curfew? Doon na amnesia, bala dahil pagkadakop sila. Diin ko, ano ang violation ko? May araw pag ano yung sandakpan niya nga, nadakpan ko? Sino ka gali? Ang lain ako pinangita, ipabala si Basilio. Bala, no? Basilio, Crispin din ka mo. Yung mga alibay na lagi na aksyon na Alvin yung case bala. Pila nagidya, biskan sa Facebook, makita man nila padayon sa gihapon ng curfew for minors. Galing kiti may arag idagin bunag bala. Pertig idya katigas ng ulo. Siguro magkalaubo sa yung mga kahoy sa kabukidan tas kanlaon. No? Hindi pa na maglulumok ng mga ulo nila. Kag butangan mo tarpuli ng banyo, ang ilang ugsaran dira, ang entrance ang gate nila, di na gyapon magpati. Gani man. Hindi ko may kagid may mo sini action red kung ang rason sang iban daw ka balingag. Sabi actually iyang ang syudad nga malugay na ginagapatuman sa executive order. Kag okay lang tani bala action Alvin abalang may mga emerhensya. Nagwa ka dara sa balay nyo 10 oras, kiti nagbakal ka sang bulong mo, importante kayo. So, kung magwa kaya sa balay mo, para lang gidya makipagtagpo dara sa imong nobya, invalid ginaya. Inabalang mga oras, bala nga masilig naton nga tigtulog na, tiga text-text ka na iya sa imong nobya, tapos batsag ka nagpalang init ka. Tapos masiling ka nga, mayo pa ni mga lamo ko, kaya kan tigtulog na, may ginaukuban. Ako yung wala gibig ginaukuban, ba? Yan mo na. Nagpalang init ka, kag nagkanto, kay mo ya sa balay dra o sa boarding house dra sa imong ka-love team. Yan mo na na. Malas lang, kay pagwa mo dra sa balay niyo, ate, dakpan kagid sa barangay tanod, may mga pulis pa, ate. Violator kagid sa curfew. Amo na bala mga tao kung isang wala na hadlok sa paglaptas ang COVID-19. Ang ila lang yang makapautwas sila isa kagabi, okay na. Makapautwas sa ilang pagpalangga sa ilang ka-love team. Punta rin pa doon nadula si Action Alvin, ha? Doon nadula ang aton nga bedroom voice. Si Action Arasya. Action Alvin? Doon nadula, gid siya. Okay. Kay ining si Action Alvina mga kaksyo, nagdagaw ini siya sa bilog dring probinsya sang Negros Occidental. Yes, ari na. Action Alvina no pinakaulihing sitwasyon diri sa Bacolod kag bilog ang probinsya sang Negros Occidental?
Oh, action red damo man actually yung pasaway kung lantaon ta. Ti way tamay mo sining mga kauturan naton nga mga nagapasaway. Actually yung mga nagkaladakpan action red. Hindi lang mga hobilis mo. May nagkaladakpan niya nga may nga edad 50. Edad yang 55. 5 gani way kaya senior citizen ka pares ko. Galing. Okay, sabi makita ko na bala Action Alvin, nga na malabyan mo long kiss. Ako, guro ko ba nga 1 week ago siguro, may nakasalubong ko dira somewhere in Lopesay nga tigulang balaw. Kapag face mask ban siya, galing kayo ka foul lang, naglagaw sila 12:05. Aga na. Insakto mo ito gasuksok sa face mask. Galing kayo alas 12:05 siyang aga. Masih pagita, igurong apo ya kay Nadula. Ay, may araban tagani yung nalumduman ko na Action Rex. Action Red. Kaya sa police station number 2, may isa naman ko ito ka nanay, bala? Around 4 o'clock sang kagahon. Kadto ko to sa nagigad. Kamangkot ko na yung hari ka di. Naginabantayan ko nga ako niya. Ano apo mo? Mina, nadakpan sa curfew. Ati mo gana masiling nato nga matuod-tuod kapag palangga sa apo kati biskan sa amo nga lugar bantayan pagid mo. Amo nang ginalantaw nila kag ginahambal sang tanan. Lola's love. Na. Hindi na Mama's love, kundi Lola's love. Teko lolo titawag na Lolo's love. Lolo's love. Sige, ano pa kita pinakamainit subong balita, subong aga, aksyon na Alvin? Yes, aksyon red, no? Sumatotal, mga 101 gid lamang ang nagkaladakpan. Sobra 100, actually 3 digits ang nagkaladakpan nga nagpasaway. Mga curfew violators from different police stations. Ang highest pointer sa karon amo ang police station number 1 nga may gindakop nga 31. Ang police station number 6 nagpangaluwa ang may-ara nakaladakpan nga 27 ka mga curfew violators. Ang ibandary action red mga line of 2 digits man eh. Ang station 3, 4 4 kag station 2. Ang station 7 kag station 8 and even station number 9 ginagmay lang man ang ila sini nga nagkaladakpan pero kung sumahon ta 101 tanan ka mga curfew violators. Sa pihak kabahin sa police station number 2 arestado ining isa ka ginaligar nga high value target sa bypass operation nga ginapatigayon sa mga kapulisan sa idalom sang CDEU kon na City Drug Enforcement Unit dito sa Porosicay, Barangay 2, Ciudad Sampacolon. Ang suspect diri kilala man nga apelyido action red, no? Si Cyril Quadra, 26 anyos, kag nagpuyo sa amuman nga lugar sa diin ang natabo diri action red madugay nang ginatiid ini sa mga kapulisan, especially sa mga CDEU operatives. Ining si Quadra antes man nadakpan man kahapon nga adlaw. Then na-recover diri sa bypass operation ining 5 ka elongated plastic sachet sang suspected shibu, pero ang kampiyon diri action red ang 6 ka bulto sa nga suspected shibu nga tanan nagdanga sa 30 gramos o kung 30 grams nga more or less ang bili diri masubra 200,000 ka pesos. Uy, dako na na. Dako na ni action red ikumpara mo tong mga previous, pero ti sang Saturday even kahapon sang kaagahon may mga nagkaladakpan pa bala, pero mga nag-recovery sa mga kapulisan kung sumahon ta dagko man aksyon na red lapit man tong milyon plus ginadugang pa hapon nga law ati dako man aksyon na red, no? So buting ganon diri kapatimaan nga may padayon sa giapon ng paglambiyong paglagaw sa mga illegal nga droga sa syudad sa Bacolod. So, amo ni aksyon na red ang balita report sang patrol with aksyon na Nani Giraw ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Maraming salamat, Aksyon Alvin Graba.
Sa pinakaulihi diri nga balita sa syudad sang Bacolod, ano? So amo na again may pinakadamo nga curfew violators ara dira sa may police station Juana. Kung nag-Olympics kita, sila giding gold, no? Sila ang naging kampiyon sa ginatawag naton nga curfew violators Olympics ba? Di ba lang mga tao nga masilig naton nga wala gid yan na hadlok nga may ara sa COVID-19 sa palibot Ang malain pa sinigurong iba na not all mga ka-aksyon nila balang nagalagaw man tuod dis oras ang lain sila way nagasuksok face mask bala. Pag wala man nag-observe sang social distancing. Amo na ginahambal atong kaisa ining COVID-19 nagabase ini siya kung ano katiga ang ulo sa isa ka tawo. O man sa prangkang storya. Kay man kung ang pumuluyo nagasunod lang sa pahanumdum sang gobyerno na especially kay Mayor Bing Lenardia, Vice Mayor Elisir Familiaran kag sa pag-advise man ni Congressman Greg Gasataya. Tuod man, mahapos ining pagbato sa COVID-19, galing kiti mga tao gidyaw kisa nga magkalaubos lang ang kahoy sa kabukidan, magkalaubos lang ang kahoy dira sa Calatrava, Canlaon, Don Salvador Benedicto. Di gyapon magumok ng mga ulo nila. Magkalaubos bandira ang mga tarpaulin sa mga printing press na hindi pa nagyapon pagbasahon. Laing gidyang epekto kung tigtulog na, no? Nagatext sa kay Pangga, Ga, kamusta ka da ako? Di balaga natugnawan. Nakabalo ka balaga kung ano ang buot silingon sang tusik-tusik? Mayo pa na yung mga pispis balaga kay nagatusik-tusik subong nga gabi. Way gitada. Agan mga kakso na masundon tagid pero may ginahambal sa ato ng mga opisyales nga magsuksok sang face mask, i-disinfect dira nga aton mga kamot, hindi kita magwa bis oras, observe gid pirmi ang social distancing. So ariya sa pinakauli mga kakson, as of July 11 of 2020, basi makibot ka mo nagapanguna sa gihapon ang pungsod Estados Unidos ini sa COVID-19 confirmed cases mga kakson antis ang tanan sa bilog nga kalibutan ang confirmed nga cases nagdangat na sa 12,755,381. Minsan na bala? Kritik na kudako kayo. Tag sa bilog man nga kalibutan, ang kabilugan nga patay, nagdangat na sa 565,397. So nagapanguna sa gyapon diring pungsod Estados Unidos or pungsod Amerika. Ila confirmed cases, 3,097,300. Pila ba lang napatay sa ilang pungsod? 132,683. Nagasunod rin mga kaksyon ang pungsod Brazil nga may ara sa confirmed cases nga 1,755,779. Pila ba lang napatay sa ilang pungsod? 69,184. Nagapangatlo diri mga kaksyon na ginapatihan man nga posible nga mangin epicenter kuno Amo ang pungsod India nga nagdangat naman ini sa 820,916. Pila bala ang nagkalamatay sa ila although mataas ang ilang confirmed cases pero ang napatay sa ilang pungsod 22,123. Ang pang-apat diri mga kaaksyon amoy ang pungsod naman niya United Kingdom or UK. Ila confirmed cases 288,137 pero ang napatay sa ila nagdangat ini sa 44,650. Amo na ang pinakaulihi nga update pero sa Pilipinas ari na. Ang Pilipinas may ara sang suma total nga confirmed cases inakabisyo according sa World Health Organization. Nagdangat sa 54,222. Kag ang ato naman diri ang mga nagkalamatay suma total
1,372. Again, ang aton confirmed cases, 54,222. Kag ang nagkalamatay diri sa aton nga pungsod, 1,372. Hindi ka mo yung magsiling, ati, jutay pa malang nga nagkalamatay. Unlike sa iban nga pungsod nga sobra 10,000 nagkalamatay, ti malagaw-lagaw pa kuya. Pila na ka reminders na ginimo ni lolo mo. Bawag ako sinibalang apo. Ho, kapila ko na siya hambalan nga di maglagaw. Balaya kondis oras. Makadrog gini siya nga nubya. Baw, magpuli gini sa balay karon. Makatilaw gini sa akon pa-ble. Aring apo ko sa likod, sa wayon ko bala. Bago ka lang yung nagabot ka. Lo, nagbakalang ko sa puntalo sang balanyos. Ibang kalusot yung kisa, no? So, gani yung mga kaakson na kita magwa kung dis oras, pagdadakpan ka gani, baw kalulo, oy, kagid. Lusion, kagidra sa ato mga abyan nga mga pulis. So, buligan ta ang ato mga opisyales para hindi dasig maglapta ang COVID-19. Kung hindi man lang importante, hindi magwa sa balay. Makontrol pa na. Yan ay mga kakso na pratagaan ka mo sa ngayon na balang balita nga pampabukaw sa mga aga. Sa Queensland, isa kalalaki nga driver ang ginpapundo sang mga pulis because of the overspeeding. Na balang sobra bala nga pagdalaganan. Amo ganing uso sa gwa sang pungsod ano ng overspeeding. Diri sa atong kaysa ti okay lang. Kaya ti magwa kas bakolod ma long travel ka bala. Kung hindi ka madakpan, okay man. Pero kung madakpan ka, ati balda ka da. So, overspeeding. Isa mga ginapatuman sa iban nga mga pungsod. Kag stricto gida. Kaya may aras na sa ginatawag naton nga speed camera bala. Kaya ang mga pulis dira, ara laga panago dira sa kahoy. Pag naglabay dirang salakyan, mapaktan dayon kung ano ang kadasigon sang imo nga pagpadalagan sa imo dira ginamaneho nga salakyan. Pero ining tao nga ini nga gindakop sa mga pulis, nag-overspeeding siya because kabudlay sang iya sitwasyon mo. Makon mo na, naga-drive ka, naga-seatbelt ka, naga-uyat ka sa manibela. Kag ang tuo mo nga kamot, naga-alalay dira sa kambyada. Budlay, Samta naga-drive kasi na, ginaatubang mo ang deadliest snake. Manog! Maka-drive kasi na. Kaya suno sa iya, ang actually pangalan sinisang driver, si Jimmy. Baw, doon tayo lang mag-Jimmy Santos, no? Ang pangalan sa driver, amo si Jimmy. Ti para sa iya sa mga pulis, sinabalaga, wow, ati kulbahan sa overspeeding. Yan nagdulog siya. Pinamangkot sa mga pulis nga sobra si mo kadasig magpadulagan. Buga foreigner mo. Iligay nun. Paglabay mo kagina siya mo na tubangan, pertigid kadasig si mo padulagan. Ano ba lang rason kung dasig ka magpadulagan? Tiyambal niya, bus, ginakulbaan ako. Kaysa pa nagpadalagan ako kagaina, may isa ka man og nagtukob-tukob sa akon. Deadliest snake pa to. Kada magtapak ako sa break, nagapanuklaw ang manog. Kada mag-uyat ako sa manibela, ang manog panuklaw man. So mo na, ang hambal sa driver. Kag according naman sa evaluation sa mga pulis, dogin accept bala nila ang explanation sa driver nga ini kag wala sa ginpamulta. Butlay gin man, di ba? Naka-seatbelt ka, di ka nakahalin sa pulukuan mo. Naga-drive ka. Di ka da magtapak ka dra sang brake, di ka tuklaw-tuklaw ka da. Di ko majakpatan ka da, ati. Patay ka diya, no? So, diri gina-check naton kung ano blinding manog. Okay. So, amo na sig natawag naton nga Eastern Brown Snake. Ini ang natabo mga ka-aksyon sa Pungsod, Australia, which is actually may parte diri, Queensland. Sadtong alas 5 sang hapon, June 15, sinilanggid nga tuig.
So muna pila ka adlaw basi ma-experience naman ha nga samtang naga-drive ka mo long distance gulpe lang bingi may nagwa dira apat ka maninina buti-buday drive mo ni no. Ga-drive ka tapos gulpe lang may mahulog dibi isa ka magkal. Ati patay ka gid. Hindi lang guro straight guro or left right guro ka atras kapag guro mag-drive mo. So muna natabo mga ka-aksyon dito sa Pungsod, Australia sa parte sang Queensland. Well, mga ka-aksyon, kamudra may ara sa mga jokes na gusto na rin i-part sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. I-PM nyo lang sa aton nga Facebook account, Red Salgado, or PM nyo mga ka-aksyon diri sa Aksyon Radio Bacolod or mag-text diri sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Ini na ang aton nga mga jokes subong nga aga. Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Breath, la, la, the life goes on. Eksena si Johnny kagang iya nga lolo nagistoryahanay kung paano mahibalaan na kung luto ang isa ka bunga nga paho. Budlay-budlay mo ni pakton mo. Paano mo balaan nga luto ang paho or Indian mango? Hag-ari ang linya ni Johnny. Lolo, paano mo mahibalaan kung ang isa ka bunga sa paho luto? Mahibalaan mo na apo ko dyan kung luto ang isa ka paho kay color yellow na ang panit. Hindi siguro lo Kay may mga bunga man nga color green ang panit pero ang sulod ya yellow. Do parehas balas ang Indian mango. Maibalaan mo gid na ya kung luto ya kay humok ang bunga. Hindi balalo? Hindi. Ang color yellow ya luto gina. Amo nang hambal sang akon nga lulo kag sang lulo ko bala kag sang lula ko nga ang bunga luto kon yelo. Kag gina ha wala pa ba kaabot si Magellan diri sa Pilipinas amo na iya ang pagkabig kon ang isa ka bunga luto. Amo na lang ni ho lo sa kaon ko na lang to ang puno kag tapos uyat-uyatan ko siya. Mabalaan ta na kung luto ko'y humok na siya. Okay, sakaan na lang puno para mahibalaan ta. Ginsaka ni Johnny Tango ang puno para mahibalaan kung luto gid ang bunga sini. Lo! Ari na ko doon sa ibabaw sa kahoy. Ginapislit-pislit ko na ang bunga, lo! Ote, ano? Luto na na? Hindi ko pa mahibalaan kung luto, lo. Basi sa sobra po di bala ka pislit-pislit sang bunga, madagdag ko din sa puno. Okay, sige. Panaog na sa puno kay singiton ta diring bunga para may balaan ta kung luto. Ati siguro manaog ta kag singiton ang bunga. Dakila naman! Thank you so much kay Maricel sa iya nga joke. Makon mo na nagsaka sa puno, gimpislit-pislit to, pero di sila sure kung luto ang bunga. Ti manaog pa sila para singiton. Ti pwede malang to nga makuha. To kaya nagsaka na malang sa no? Manaog gid para singiton muna. Kasagad sa kay Johnny, tanggo gid. Eksena sa balay nila ni Rugo, ginpamangkot sini sa iya nga iloy ang klase sa mga tao kun nga may maalam, kag kun nga may ara man sang hindi maalam. Ngay, galibugit bala pirmi ang akon nga ulo mo. Oh, nga aman anak.
Kay nay, may mga classmates ko bala nga gwapa-gwapa kaayo. Galing kay paglabot sa exam, hindi man sila kapasar. Kag kung kaisa nga patudlo man sila sa akong, pero budlay di tudloan. Hay. Kabalo ka anak, dira nagbalanse ang kalibutan. Ano nay? Nagbalanse ang kalibutan? Oo na ka. Hindi man tanan ha. Pero may mga gwapa nga babae nga budlay gid pa insindihon. Inang magkalaubos bala mga kahoy sa kabukidan nga budlay gid tudluan nga mga babae. Pero naka, ini naman ang mga maalam, pero hindi man tanan ha. May mga maalam tapos laway. Kagdira naging balanse ang kalibutan. Okay. Daw parehas man gali isang iba, nay. Pero hindi man tanan ha, nga mga taas. Pero tipid bala maghambal do. Mastoryahon mo, mahuloyon mo na mga tagas, ng mga tao, mga dagko, nga do mga kaprebla. Pero ang iba na, putot tapos perti naman katikalon. Yes, nak. Amugid na, correct. Pero hindi man tanan, pero kalabanan sa mga gwapa, budlay pa insindihon. Kag ang mga maalam naman, kalabanan sa ila, mga laway. Correct gid na eh. Pero bilib ko sa imo na ya. Kaalam gid sa imo. Ano? Ano hambal mo rogo? Wala na ya. Siling ko, gwapa ka. Dakila naman! Budlay mga kaaksyon, ano? Na malamang gusgar ka. Magaling kita abot ang bal ni Rogo kag dinanay ay, no? Dugid balik bala. Thank you so much, Justine of Barangay Estefania. Sa maging padala din nga joke, no? Isa ka adlaw, dali-dali nga nagpauli si Johnny Tango sa ilang nga balay kay para ipabalo sa iya nga lolo ang natabo sa kay Inday. Ari naman si Inday, ho? Lo. Ani ko din Johnny. Oh, nga man. Kabalo-kabalalo nga si Inday, positibo subong, kag nagmando ang iya ginikanan sa iya nga mag-physical distancing sa iya nga boyfriend, kag dapat ba-home quarantine gid siya. Diyos ko, Lord, delikado ini. Oh, gaman na hambal mo nga delikado, luhaw. Kagapon gid lang ginbaligyan ako ni Inday sa iya bukayo nga maanasado. Kagin patilaw niya ko daan sa iya nga bitsu-bitsu. Nag-close contact kami kagapon ni Inday. Patay gigunin. Aragaylo. Delikado gid ni. Kag ako man istoryanay tanadaan subong ho. Wala ba na siguro Oh, ano pag ginanabatian mo parte ka Inday? Pila sa kuno ka adlaw nga ma-quarantine sa ila nga balay? Ang bati ko lo, 3 ka bulan nga home quarantine. Kag hindi sila kuno anay magkitaay sa iya nga nubyo. Oh, basi ba lang nubyo yung may COVID blahaw? Ambot ng loha. Pero bati ko pagida, kag sa nahibalan ko, ang result ko no, kagab-igid lang. Nagpositive siya. Kag didto pa sa atubangan mismo sa ginikanan niya. Kag nagmaoy dayon ang iya nga amay. Oh, ganay pa. Dira sa ila balay nila nag-testing sila sa nga rapid test na sa balay nila. Huulo. Hindi lang ina, matapos kuno ang 9 ka bulan, dapat kuno panindugan kuno sa iya nga nobyo ang ginhimo niya kay Inday. Amo nang hambal sa iya nga amay. Diyos ko, Johnny. Namati ka man sa chismis, pero sala-sala pa. Nga man luhaw.
Si Inday wala na COVID, kundi naghulid. Mahay. Dakila naman! Oras mga ka-aksyon na sa isang aga sa mga nagbantay sa itong programa dyan, Tango Rides Again with Action Red Salgado. Madamo nga salamat sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Action Radio Philippines Standard Time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist